This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Nagdangat na sa 251 katao sa syudad sa Iloilo ang Nakabaton sa Cholera vaccines. Matapos na ginumpisahan ang rollout sini. Ilang base sa data gikan sa City Health Office as of October 10, 2022. Sa nasabit nga numero nagdangat na sa 82 ang nagaedad sang 1 to 10 years old, 47 ang nakabaton nga nagaedad sang 11 to 19 years old, 94 naman ang nakabaton nga nagaedad sang 20 to 59 years old, kag 28 naman ang nagaedad sang 60 years old pataas. Ginalauman naman ang mga ini nga makabaton sa second dose ang oral vaccine sa masunod nga semana. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Ini si Kabanderang Alex Escalante. Nagabandera sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera